Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, karapusan ng adlaw sa bulan sang Nobyembre, karon 12 midnight, December na mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayontang okslang kamo sa sining mga inoras, samtang araga timo-timo ng halos kalabanan, nakapaniyaga na mga kaaksyon. Sige, magainop na kita, tubtob kita sa takdalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kabayontang okslang kita sining mga inoras, kabayontang wala lang sang sablag ang COVID-19 nagapabilin lang kag kunyara kamo sagwa mga kaaksyon mas mayo naka-face mask kamo mga kaaksyon amon sa kahanginan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Way mga trabaho subong adlaw because Bonifacio Day, mga kaaksyon ang aton sining gobyerno ang nagpahuway, pero buwas balik na naman kagang iban nga mga eskwelahan exam week pa sa sining eskwela sa sining simana ti mag break man sila subong adlaw buwas balik naman sa examination online mga kaaksyon. Sige, kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa bugos nga Negros Oriental? Kamusta kamo ya mga kaaksyon amon dira sa sining mga inoras? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapangamusta naton kag nagatamyaw kita sa aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Dira lang kamo kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Tubtob kita sa takdalo alauna media
sa pagdulong sa mga balita lokal, nasyonal, kag kung may time kita karon ang mga issues lokal, hatagan taman igtalopangod sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining Aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Probinsyal, balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtaran sa pagpadamo sang vaccination sites, rason sa pagpanguna sang Bago City sa may pinakamadamo nga bakunahan kahapon sa Negros Occidental suno kay Mayor Yulo, mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga negosyante sang palupok sa Bacolod nagsugod na sa pagproseso sang special permit. Igadulong na karon ni Aksyon Dale Salazar. Samtang balita naman sa BCPO, balita ni Aksyon Ida Naboso, mga naggraduar sa bisok posible idugang puwersa sang BCPO, mga kaaksyon. Kag BCPO City Director Colonel Marter may panumdum sa mga pumulyo nga nagapamakal sa sining Paskwa. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Brian Morden sa San Carlos City, kapin sa mga 500 ka punoho sang marijuana ang natigayon nga makuha sang mga operatiba, pero wala sang nadakpan kay nagpalagyo kunong caretaker o kung tagiya sining marijuana plantation dra sa area sang syudad sang San Carlos. Samtang sa Banwa naman sang La Castellana or security naghikogo, subo-subo man patay, mga kaaksyon. Aton hatagan nagtalopangod karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Brian Morden. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, pagdugang sang isa pagid ka round sang Wisam Fast Craft madayon na sa Disyembre 2. Samtang sa ato sini out of town reports, mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotiv, dumduman yun ni si De Leon del Rosarione, ginsaylo na sa BJMP, Iloy sang maestra nga iya ginpatay, nagapasalamat sa hostisya nga ila amat-amat na nga nabaton. Samtang sa Banwa naman sang Calatrava, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, update sining ginlutang blato ka gabi nga isaman ka daw nagakuan blasang kable sa mga tracking to sa Banwa sang Calatrava, ginlutang tanod ko no. Okay, tanod sa sangila sining barangay sa Banwa sang Calatrava. Ibaloon tala na karon ng detalye pod kay Aksyon Nelson Patinio. Samtang balita naman sa ikatatlong distrito pod kay Aksyon Arlo Ticar, napulo nagkaladakpanong sang ginpatigayon sang mga kapulisan batok sa illegal gambling sa Banwa sang Manapla. Samtang sa balita nasyonal, Senator Bungo ginanunsyo ang pag-withdraw sa pagpapili bilang pagkapresidente sa 2022 elections.
Na no napilitan lang, ay oo, amuning kabudlay, katama kung may mga boss-boss, no? Siling niya, hindi niya matalikdan, kag hindi niya masikway, si Presidente Rodrigo Duterte, kay, daw dako, kunong kabalaslan niya, no? Ay, perte. Sadto pa man, nagpainto pa iniyang senador, kadako na sang utok mo, nagpainto ka pa sa, ay, oo. Tiyanhon tanabi, kay nag-withdraw siya, ambot ko na nung sunod naman nga mga tikang sini, na wala kaong tatano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang kasugdanan para sa automation sang LTO sa barn permado na. Dugang nga mga diskwento sa bayad sang kuryente kag tubig sang senior citizens na kalusot na sa House panel. Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahinang kalaban. Sige, text lang, i-chat or text lang dira sa aton sining Facebook page or sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB. Ipadala lang inyo mga mensahe kay dugay-dugay, terahon ta ina mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Martes, November 30, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 36 kag 20, liwat 36 and 20. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ayos, sige, daligi lang ha sa mga kaaksyon ta kay matira tanay manamyaw kita sa sining udto. May lang pamati sa kay GR Mainit Rihon. Salamat gid GR Mainit Rihon kagay Renato. May lang monitor. Basta mga tigulang na hukas-hukas ulo, madalagan tapos hindi naman palang ina. Siling ni Renato. Ayo kasukas kuno ulo basta mga tigulang. Siling ni paring Benedict Intuna pre musta nalagid tada. Lagid guro paring Benedict Intuna, salamat gid. Eric Rojo Asiado, ga-monitor sa Quezon City, Manila, may lang pag-monitor sa Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia, Negros Occidental. Kay Barrio Garay, salamat gid Barrio Garay sa Panyagan. Ayos, sige sa tangkayan na Sinoro, may lang pagpamatian na Sinoro kay Gian Resicio, Donna Nabarte Macario, may lang pag-monitor Donna, Lorenzo Lorino, may lang pag-monitor dara sa Concepcion Talisay. Andrea Miladjo, may lang pag-monitor. Manjo Arnijo, salamat gid. And Neil Brian Baluwis, gatamyaw lang sa tanan nga mga Ram Guardians, Dragon, Region 6, RGBI. May lang pag-monitor ko no. And advance second anniversary on December 5. Ayos. Rochelle Folincio Susana, ga-monitor lang sila. Madam Rochelle Folincio Susana. Christine Minies Villalobos, Georgia Gargasiran,
Salamat gid Madam Georgia Gargasiran. No? Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, may lang nga pagpamati kay Mayla Pilor Primavera. May lang nga pag-monitor, may lang nga pagpamati. Mayla Pilor Primavera. Rochelle Evangelista, Elvira Hilugo, may lang nga pagpamati. And sa mga kaaksyon tang iban pa nga nag-monitor si Alex Montesa, paman, no? Si Alex Montesa, si Sir Fuentes Sagid, no? Sir Fuentes Sagid, may lang nga pagpamati. And daligid lang, no? Kay Randy Mission Ismilia, Toto Binji Jimenez, kay Ronald Langote, Nerissa Santa Ana Bayati Sagmon, may lang nga pag-monitora. JJ Latido, Reggie Bigot, may lang nga pagpamati, no? Kay Jao Pili, or Pili, Jao, ano ni sa nga apelido mo? Pili. Sakay UB Robert Discartin Carbas, Patrick GRB Disina, kay Manjo Arnijo, Ria Miladjo, may lang nga pagpamati, no? Daligid lang kay kung nabasahan ta na ning iban, okay na lang. Toto Binji Jimenez, may lang nga pag-monitoran di Mission Ismilia, Ronald Langoste, may lang nga pagpamati, no? And Pablito Benedicto, Rochelle Evangelista, may lang nga pag-monitor sa inyo dira, no? Ayos. Sakay Remedios Taton Makilan, may lang nga pagpamati. Annalyn Castillo, and happy birthday. Thanks. Ayos. Randy Mission Ismilia from Mabinay, salamat gid. Donald Kabasag from La Carlota, Ronald Lingoste, may lang nga pagpamati. Toto Binji Jimenez, araman sa si Remedios, okay, nabasa ito na ni. Raymart Sabidonia, happy birthday lang dagali kay Denmark Lorino from Barangay Busay, Bago City. Salamat gid Raymart Sabidonia. Ayos, thank you gid. Sige, karon naman ang iba na. May lang pag-monitor da sa mga kaaksyon tang Baya Radio nga nagpamati sa sining nga odto. Standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa dirigi lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon Malamas sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika. Balak
Kalikasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, 12:18 na mga ka-aksyon. Dire kita na yun, parang sigurado, life extension. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tananay nga mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters on standby na ang aton sining patrol si Aksyon Eden Aboso. Ini may kangtaran sa pagdugang sang isa pagid ka round trip sang Wisam, no? Baliduan na. Madayon kuno sa Disyembre 2. Aring balita ho, hibalaon tao pod kay Aksyon Eden Aboso sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Eden. Action Rex, madayon agad sa Disyembre 2. Balin, ikaduwa na ning tinion, nga nagdugang sila unit. Duhan, inang isa lang ni kay unit, galing kay tidugangan na nila ang trip. Okay, madugang sila trip, pero isa lang kay unit. Oo, kaya alam ako nung maglangoy-langoy sa isa ka unit mo. Bali, tagduwa na? Duha nang pabakulo, duha naman ang sa Iloilo. Oo, ti amo ng Mayo, kay ti menos gastos kay imbes na magkadto ka to sa isa lang kadlaw, makapauli ka. Kay kung nagigad, kung nadumduman mo Action Rex, isa lang pa kadto Iloilo, isa lang pabalik Bacolod, kung may kadtoon ka to, baka overnight agad. Pero ti hambal ni Sir Frank Carbon. Ano ni nga mga oras ni nga target nila? Ang duha ni karang trip Action Rex, pati gayon nun, ang bali ang Iloilo, mahalin Iloilo, la 6:30 sang aga, tag halin sa Iloilo 6:30. Halin Bacolod pa Iloilo, alas 8:10. Bali, las 8:10 na diya sa ato ng first trip naton? Oo, kay dito ang barko, halin sa Iloilo mo. 6:30, tapos balik ni sa aton. Lasot so na? Oo. Wait tayo trip mga 6 or 7 o'clock. Wala, Action Rex. Pagka alas 8:10, abot dito alas 9, abe, mapahunay-hunay na ang driver kag ang barko. Pagka launa 10, halin naman to Iloilo, balik naman din sila Bacolod. Tapos, mapulo-pumahaw lang gamay ang driver, halin Bacolod, pabalik Iloilo, alas 2:50 naman. Kaya nagliga, tag-isa-isa lang ito mo, isa sa aga, halin Iloilo, pabalik Bacolod, tapos isa naman ang sa... Bali, ang last trip sang Wisam, Iloilo, is 2 o'clock sapon. 2:50. 2:50. Bacolod to Iloilo na siya. Ang Iloilo Bacolod, alauna 10, Action Rex. Hambal ni Carbon, bangod sa paghalog sang restriction sa biyahe, nagalambot na gali isa kagatos, tugtog 120 man ang ila sininga pasahero kada adlaw. Na kagambal niya ng pero kalaylayo idyapon kay sa wala pang pandemya nakapatigayon sila sang 38 ka round trip ang tatlo ka shipping lines apang karon 4 na lang. Kaya ang balya posible naman sulod kay Carbon nga matapos ang December 15 amo naman ning hulaton ta kung ano naman kita nga alert level kay kung magpadayon kita alert level 2 liwat sila makadugang sang round trip bangod naghilapit na ang adlaw
sang Pasko. Galing kay way pamahibaluan kung ano ang mangin status tadi on December 2, December 15 or December 30, no? Wala Kay way pagkapagway ang city tagang province ta for December nga bulan. Kinsakto pa man sila, ha? Okay pa man, Okay pa. Di ba sila? Pero tiyan mo na nga ba, Sir Frank Carbon, kaya tani, maghiho na ang aton sini nga national government, especially may Omicron na variant naman. Kay kung hinali naman nga magsulod-sulod na sa aton, kadasig naman lang daan at sunrex maglapta, ate, siho gini, mabalik naman sa stricto na travel restrictions kag mabudlayan naman. Pamatinatan na sa sa operator Frank Carbon. Currently eating mga 100 to 120, no, on weekdays, no, meaning in the weekend, Sunday. So that's around almost 60% sa amon nga target capacity nga 170 o 180. So sa amon negosyo, kung nag-hit ka na sa imong load factor or capacity mga 60 to 70, you have to increase capacity or else mag-reject ka na sa pasahero. Amoy na. Di ka nubon. Ang tatlong shipping lines, 19 ka trips halin sa Bacolod, 19 trips man halin sa Iloilo. Today, we will be doing only kung makasugod to duwa December 2, ang isa na shipping line, another 2, only 4 round trips, 4 over 19. Balitalin sa patrol ang ka-action nyo, Aksyon Eden Aboso. Mga ka-action, din ka man pala, labuton ka sa labon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa patrol on December 2. Mark my word. Ti siguro madugang gini. Dugang trip Bacolod, Iloilo for Wisam only. Ambot sa iban nga mga fast craft kung madugang man sila kag basi ma-start man sila pero depende pa sa status mga kaksyon sang isla sang Negros kag isla sang Iloilo mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo ni sining sang iban nga inanayon talang ni kay mahinang kalaban pag inanay na basta sigurado kag kung nanong mga health protocols or requirements nga ginapatigayon atong gidtumano, no? Katulad sining may connection sa mahigko nga kulo na manubo nga immunity rason madamo sang ginabatyag nga masakit kag injury. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan. Anong balita ni Aksyon na Dale Salazar mapabakulod City Government Center kita mga negosyante sang palupoko sa Bacolod nagumpisa na sa pagproseso sang ila sining permit kay daw ay marosa dyan po din ang venue siniya dito mangyapon gurus may pop dyan Fall Tower dabla sa may reclamation area. Last time daw dira mo ambot kundi naman subong isaylo no aton hibaloon ang reports ni upod kay Aksyon Dale Salazar sa detalye sining balita. Aksyon Dale.
Action Rex, nag-umpisa na ang pagproseso sining mga negosyante sa palupok, firecrackers, sa pyrotechnics diri sa syudad sa Bacolod sina sa nga special permit sa syudad sa Bacolod. Action Rex sini matapos nga mayroon na sa pagsinapula kagin patigayon si Executive Assistant Ernesto Pineda upod man ang BFP BCPO kagiban pagid nga mga natungdan nga mga sa sang gobyerno Action Rex regarding sining nagapalapit nga holiday season. So according kay Sir Pineda, from 73 Action Rex nga mga original nga mga nagabaligya diba sa palupok diri sa Bacolod City, nagpabutsa gid lamang sa intensyon ang 61 ka mga firecracker vendors nga mo ini sila ang nagpabutsa sa intensyon nga magabaligya sang palupok subong nga bulan sa Disyembre. Action Rex sa 1,500 pesos ang balor kung magawad sa special permit Action Rex sa permits and licensing division, and then after singa kinaratan nila nga magtukod sa kiosk Action Rex sa may likod sa Pope John Paul II Tower, same sa gihapon ang firecracker zone naton dira sa may reclamation area. Once nga nagtukod na sa kiosko, kinahanglan na Action Rex inspect sa PFP Bacolod kag BCTO kung balaan nagasunod sa mga gintala na nga requirement. Dapat may mga fire extinguisher, may mga tubig, may mga balas nga nakasan by Action Rex bilang safety precautions man in case di ba nga mag-umpisa na ang baligyan sa palupok dira sa lugar kag ginadilian man ang testing sa palupok sa lugar kag no smoking area ang firecracker zone. Action Rex na kay Sir Pineda, bisan anong mga inadlaw sa sining mga tinan Action Rex, pwede na sila makastart sa subod construction sa ilang sining kiosko dira sa may reclamation area. Aring tingog Sa noto ma-start Action Dale? Subong Action Rex, pwede na sila makastart. Bisan pwede anong na? mga inadlaw. Yes, no, Kaligiting iban siguro pang butang pa ng mga pasilungan nila kag hayub-hayub man? Amo na Action Rex, kinahanglan nila na isang kiosko, amo na daw mga amakan abla daw payag-payag dira. Kaya sir sinasang makonstruct na ang ilang sining mga baligyaan. That's the time na nga magapatigan sa inspection ang BFP kag BCP Action Rex kung nagakomply sa mga requirements nga gin-set man sang gobyerno o Autoridad Action Rex. Kay need pa nila nga mag-secure sang another permit sa Philippine National Police Civil Regional Unit or CSU Action Rex dito sa may Iloilo before sila nga tugutan or legally makabaliga dira sang palupok sa may reclamation area. Aring tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Ang una, kasi ng original 73 mo. Ka-stalls, no? So, buong nag-61 stalls na lang. Ang iba, yun panagyahan lang sa person. But ang number of stalls, yung mga 61, muna, tanang. Same na Japan. Oo. Nagtubo sa ano raw? Ate, kay tungod sa requirement nga, ang kuto bula ka seminar, sa fire safety seminar, inang hindi na pwede kakuha. Kagangin para sugtan, ang mga dahan lang, mga retailers, ang firecrackers, langgit, ang pwede makabaligya liwat. Meaning wala bago? Wala bago. Oo. So, ang iba niya nag-untat, untat na yan, nagbuhin. Saan sila pa ito makastart, ano sir? Sa Subong, nag-construct na sila sang ila structure para nga tungod kay hindi kay para ilang taon kung nagasunod sila bala sa instruction sang kwan sang Bacolod Bureau of Fire. May mga pag-uha protocol ganyan po sir. Daw wala man. Wala man. Japon may tubig may tubig balas kag fighting. Ernesto Pineda, siya ni ang pamuno sang composite team based man sa advisory memorandum maging panahog ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale Salazar mga ka-aksyon sa din kamang gabahin sa Pinas, labuton ka sa Kawan Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iluhantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Aksyon Marlon Hidabia sa Kapitolyo. Unahon tanang balita ni Aksyon Brian Morden ni may kang tanan sa mga 500 ka punuano sang marijuana. Baka na mo do plantation na gid niya, di nagtubo-tubo lang niya. Plantation na gid niya ang pamangkot sino
ang tag-iya sini kag sinong caretaker kay may isa wala sang nadakpan no. Ay perti dito na sa nabukid nga bahin sang San Carlos City kag may security guard man nga naghikog patay sa banwa sang La Castellana. Ibaluhantang detalye sa ring balita upod kay Aksyon na Brian Morden. Aksyon by Aksyon na Rex ang naabtan mga 500 na lang kapunuan sa ring ginaligar marijuana dito sa may Purok Magyom, Barangay Kodkod, siyudad sang San Carlos ini kahapon sa mga alas 11 sang aga matapos mag-operate dito ang nanari-sari nga mga grupo sang ni Otoridad Action Rex pero napanunod ang Regional Drug Enforcement Unit mismo. Ano? Sa pag-interview naton kaina sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Sules ang spokesperson sa Pro 6. Ang iningang lugar Action Rex video ang nabukid na porsyon sa San Carlos City, dito ini natigma ang mga more or less mga tigitos kapuno sa marijuana nga gintanom ini sa medyo bulubanglod nga gamay sa mga 200 square meter sa kadakuon sining lote. So gipamangkot natin kung may nadakpan lang nga suspect dire sino ang tag-iya. So no ni Sulis Action Rex wala sang nadakpan nga suspect dire kaya ginapangilala pa man sang otoridad kung sino ang tag-iya sining nasambit nga lote Action Rex kay kahapon wala gid sang may makilala dito nga tag-iya sining nasambit nga lokasyon nga padayon pa ang ila sining nga pag-operate sa sining nga mga tunion agud nga makilala gid sino ini. Ang ining 500 ka puno ginabuluban pa ini mga tulo ka kilos ini Action Rex kag kun i-base mo sa market value niya mga 38,000 pesos man lang ang balor sini. Kay bulumagaan man lang siya. So, sinimat niyon ang ining mga ining nasambit nga marijuana yara sa kustodiya sang Regional Action Rex. Sa City Police Station, ang Regional Mobile Force Battalion natong ang CDT sa Humang Dilong, Barangay Pudpud, San Carlos City, Negros Occidental. Nalokit nila ang isa ka plantation kung sa nagalapan dito sa more or less 200 square meters and na-recover nila dito ang mga natanong na marijuana dili sa natanong na marijuana ang isa na-recover more or less mga 500 na pulang sila na-approach sa hapon. Action Rex ang porsyon sa palayag dire ni Sulis Angot Siri. Sa ibang pangabalita, isa iya ka security guard ang nasapwa na lang sa iya siring nga pamilya nga isa na kabayani nga bangkay so isa man ka banwa dira sa may area sang Isabela Action o kon La Castellana. Ining nasabit nga biktima hungod gid pa hana wala nga lab sa otoridad. Pero sa tiro pa ni nagayad sang 24 anyos. Isa ka security guard na base diri sa siyudad sa Bacolod. But sa pag-imbestigar sa La Castellana PNP, ining biktima mga pila na kadlaw nga daw hindi mayo ang iyang kumbaga daw may kinalain sa normal nga senaryo. So while manilagid din mind ini hasta tibet na namang sila na nasapwa nila nga nagakabit na siya sa balayan nga kawayan kag ginigtan niya ang niya sining lio gamit ang alambre. Action Rex. Depresyon ang nagapangunang motibo sini kag nagapating pamilya nga base may problema gid ni siya sa iya sini trabaho nga pagkagwardya diri sa syudad sa Bacolod nga wala niya na magwanta kag naghikog ining biktima. Action Rex. Karon tang ibang nga balita gikan sa Nokpo kag ibang pang balita nga masagap naton sa aton sini nga pagpangalanan. Sa balita sa Nokpo, Action Brian Moden naga-report mga ka-aksyon sa denta nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon serbisyo kag balita. Una sa balita, okay, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na Aksyon na Marlon Hidovia. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na?
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagapan-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal ano. Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, mapakapitolyo provincial kita. Ini may kang tanan sa pagpadamo sang vaccination sites sa rason sa panguna sang Bago City sa may pinakamadamo nga nabakunahan kahapon sa bugos nga probinsya. Ini suno sa kay Mayor Yolo sa nga mga syudad. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa unagin pasalamatan ni Bago City Mayor Nicolas M. Yolo ang mga residente sa nasunal sa Bago nga nagkooperar sa ning panawagan sa syudad nga lockdown ang ining tatlo ka adlaw nga national vaccination days. Ang sunod sang Bago kung datos ang paghambalan amoning nag-top o number 1 amonin sila ang syudad nga may pinakamadamo nga vaccination o kung persona nga napapunahan sa unang adlaw sa National Vaccination Day diri sa Negros Occidental. Ang record nga present mismo ni Mayor Yolo sa aton Aksyon Rex nakapakita nga may ara sang 6,221 ang nabakunahan first dose. Kag may ara sang 21 second dose. So kung isa kon tari malapot ini sa 6,242. Nagkalain-lain nga sahi sa bakuna may ara sang Pfizer, may Moderna, kag may Sinovac. Arason kung nga ang amonay karabon ang mga nabakunahan kay nagligat pa lamang nga Mayo 22 hangtod 26. May dry run nga din patigayon. Ang Bago City sa may ang una nila sa nga vaccination sites, duwa pa lang sa bilog mo. Duwa pa lang kapagin na pang kanseri. Ang una sa poblasyon, ikaduwa sa may Maaw. Ang nagpatigayon sa dry run, November 22 to 26, naghimo na 4 ka vaccination sites. Nagapagapot kahapon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila may empleyado. Man ang vaccination team, pulo man ka mga vaccination team sa Aksyon Rex, kada isa ka vaccination site, isa ka vaccination team nga nagakadtubig ang kalabanan sa ring ginduga nga mga vaccination site hambal ni Mayor Yolo mahamtang sa manayo-layo ka lugar. Ay karawang rason kung nga amo na yung nagdamo angot kay may provide nga bus ang sudad nyo. May provide nga bus? Oo, mga bus rason. Okay. Oo, bali sugat tulong dito pare. Why di ka pang nabayran, why ka nabayran ang mga nagpalista sa pagkabakuna. Ang mga areas number 1, vaccination site rin siya, Coliseum, sa Maaw, sa Abuanan, sa DJLA,
sa Malingin, sa Talok, Mailom, Dunao, Caridad, kag sa barangay na pulis. Plus, sumiyara man sang pagbakuna din patigayon ang mga personnel sang City Health Office. Yari si Mayor Nicolas Biolo. Naging himo naton, nag-form kita sa 10 ka vaccination sites and vaccination teams kagin assign sa mga layo-layo ng mga lugar, no, ng mga barangay, no, para nga ang pumuluyo ta hindi na mag pliti pa sang damo or sang dako gid para nga makagadto sa vaccination site. Para sa ining katatlok adlaw, may gin-provide man tang free bus ride para sa mga gusto magpa-vaccine. Mga duwa lang nimo ang kaamon vaccination site. Isa sa poblasyon area, ang isa sa upper ngayon sa Maaw, no? Kason sang last week, nag-dry run kami para sa 3-day ni November 22 to 26. Naghibo ng 4 ka sites. Kag subong ginhimo pagid nga 10 sites. So, bali ng pulo ka mga vaccination sites, yun para nga hambal ni Yolo, para lamang niya sa tatlo daw nga National Vaccination Days. Pag katapos ang December 1, pagka December 2, masigil yapon ang vaccination sa Bago City. Pero mabuhin-buhin na naman ang mga vaccination site action. Rex, basta pasalamat ang alkalde, tangod ako ang nilabutan ng videos kag college siya nga bakit kung malapot nila ginatawag ng herd immunity at least matapos ang subong atuig 20 at 21. Ang nagapangduha, ang Cadiz City may 6,081 na bakunahan first dose kahapon, duha lang sa second dose. Ang sa Sakay City, Lonsay first dose, 5,488. Ikapat banwa sa Murcia, no, may 4,528 first dose. Uway ka na bakunahan kahapon second dose. Yung Mailan City may 4,205 first dose at may duha nga second dose. Ang ka-aksyon yung ikan sa Kapito, yung aksyon na malod nga rupaya. Mga ka-aksyon, din ka bang narahin sang kinas, laboton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa kasunod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Second day gali subong sang national vaccination nga ginapatigan sa bugos nga pungsod mga kaaksyon. Ti amuto ang Bago City daw nagpanguna kag ikaduha diri ang syudad sang Cadiz, no? Sa iban nga mga LGUs kabayuntang ti bisan paano ang mga pumuluyo ni magkapabakuna para sa sining pagbato sa COVID-19 mga kaaksyon. Ayos, sige. Thank you, Gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Daligid ang mga kaaksyon na kay makwantanay, ma-acknowledge sa aton sining nga mga hilikoton. Mighty C. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas. Magpabakuna na para abanse ka. Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang Ayos, manamyaw tanay kay Mr. Milili Oligo. Salamat gid Mr. Milili Oligo. And Gian Resisyo Lancerex. Thank you, Gian. Ayos Sa kay Rolly Pamulaga Pagapulan, good noon. Aksyon Radio, monitor lang di sa Talok sige, salamat gid Rolly. Pamulaga Pagapulan. Martin Aliling, no? May lang pag-monitor Martin Aliling, no? Mr. Milili Oligo. Humalumina, may lang pag-monitor Humalumina. Kativer, may lang pag-monitor kay Ross Flake. May lang pag-pamate. Gatamyaw lang, shoot out lang niga. Georgia Gargasiran. Lorna Dilihencia from Cadiz City. Salamat gid Madam Lorna Dilihencia. Jovi Monares, salamat gid Jovi Monares. Christian Ikes, malang pag-monitora. Tamyaw lang pamilya Ikes, watching live from Barangay Kamalandaan, Kawayan, no? Christian Ikes. Christian Monterde, malang pag-monitor sa Punta Taytay. Christian Monterde, no? Kag Almerali Malasarte, sila Lane Di Una Palmes, sa Gusi Ilog, may lang pagpamati Lane, and sa kay Madam Virginia San Antonio Penda. Ayos, salamat gid Madam Virginia San Antonio Penda. Thank you gid. Liza Montecastro Narciso, kay Connie Esparicia Labaniego from Pandanon DSB. Thank you gid. Ronald Langote from Pampanga. Thank you gid Ronald Langote, no? Remart Sabidonia. Happy birthday lang kuno kay Denmark Lorino. Remart Sabidonia ang nagapanamyaw. Ayos. Sige. Mayari pa din. Dahil lang kay Chikonta Lorna. Okay. Sige. At Iaki Meriman, present man. Sining mga inoras. Sige. Daligid lang mga kaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa muna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat na ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Yaman ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakba mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati
sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:04 ng aton oras sa iluhan tanayng balita gikan sa BCPO si Aksyon Eden Abuso on standby. Ini may kang tanan sa mga maggraduar bala sa BISOC daw courses ini sang Philippine National Police no. Posible dugang nga puwersa sang BCPO kag Colonel Martir may panumdum sa mga pumuluyo nga nagapamakal sa sining Paskwa. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, nagalaong si Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Martir nga madugangan ang puwersa sang kapulisan sa BCPO matapos natalana magradwa sa Basic Internal Security Operations Course doon dito ang iban ng mga personnel. Secretary Martir, dako ang mabulig sini sa Police Visibility Patrol sang syudad. Ilabi na nga nagahilapit ang adlaw sang Paskwa. Dugang pa ni Martir, kapin 400 pa ang kulang sa kapatid sa PCTO pero tihambal niya, dako ini nga hangkat sa iya nga pagpungko bilang City Director, tihambal niya, siguraduhon niya nga mapabilin ang kalinong kag katawhayan sa syudad sa piyak nga kulang ang personnel. Kagambal niya, nagpanumdong pa siya nga sa mga pumuluyo nga nagabakal para sa Paskwa nga maghalong kabantayan ang kagamitan, hindi magsuksok sang malahalon nga alahas kung nagalakat sa dalan. Pareha sa imo? Wala gid gani. Nga wala gid ka suksok gani. Dulunggan na ni Bugnoton kininila. Mayo tanik kung maprindan kung gani magbugnot na lang dulunggan. Pero tiyan mo na Action Rex, hindi ko nung pagpa-display para malikawan nga mangin target man. Sa kabalo ka, subong at simpo kung may ginasuksok ka do. Ga ate ang matagid sa halos mga kawati aragid sa imo. Wala na gid gani kay wala gid ni chance ni Action Rex. Amo gani man. Hindi kita ni ka pangaban sini pero anyways, Action Rex ang kabayan sa pagpahayag ni Colonel Thomas Joseph Martir. Yes, ma'am. I-adjust na siya. In fact, may mga request paganin na sa mga palupok area da. So, we have to adjust also security na para wala sa ako. Anong po siya tapagit ang mga damong tao ng mga lugar, mga places na convergence sa mga namatangata para to ensure safety and security ng aton. Nag-signation naman na sila, tanan nga patrols namin, mga blinkers na pinabinigyaran ko na para layo pa makita na kakulos ng tao, na-maximize naman ng aton minimum nga strength, hindi natin iwakap.
Kaya mo Aksyon Rex, kabayan sa pagpahayag ni Colonel Thomas Joseph Martir. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Naboso. Mga ka-aksyon, ngayon ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa BCPO. Kadtuan tanang balita gikan sa kay aksyon na Roger Gotib. Mapaka-DCT kita na, no? Mapa-North kita. May kang tanan sa sining si Kuamblad de Leon del Rosario to. Atong nagpatay bla sa isa to ka maestrato. Ginsaylo na ini sa BGMP. Ilo isang maestra nga iya ginpatay, nagpasalamat gida sa ustisya nga ila nabaton bisan paano na tigayon ini mga kaaksyon, no? Daligid lang, no? Hindi ko din makitang way man ni unod ning i-check na bito sa imo to ang November 30. Why ni uno daw? Di na ning mga unod sini. Nagkaladula na ning mga unod sini. Dali gilang aksyon na Roger Gotib standby anay sa mga kaaksyon ta life extension na vitamin D3. Kun ara da simo sa kun dia wala aw ara da tinga sa kun di hindi makita diyan anong natabo na okay na da aksyon aksyon okay na sige sa iluhan tanay sa aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex, nagpasalamat ang pamilya sa maestra nga sa diin na natabo sa itong insidente October 6 ang ginsulod ang isa kabalay diri sa may barangay Martiruhan kag ginkawatan ginpatay ang isa ka senior high school teacher nga si Ma'am Jessica Rasmonte Ducay. Matapos nga ang suspect ang ini gin-transfer na sa Bureau of Jail Management and Parole agi sa commitment order na gin-release ang korte kahapon sa hapon na. Pero sa kay Mrs. Meli Casmonte Ducay, ang ila sila nga pagpasalamat bangod nga nahatag man gila ng hustisya sa ila sila nga bata kag ang ila sila nga pag-release man sa pagpatawad sa suspect ang ila man sila nga gin pabutan. Nagpasalamat ko nga natagaan dahil ng hustisya si Jessica. Tapos nasinsinsihan siya, wala nagdugay, naagong dahil ni Jessica ang hustisya para sa iya. Ginapatawad ko man pero may alatubang undid saya kay may ara man kaya nga hustisya nga para sa iya mo. Madumduman nga sa patapos kinatabo ang insidente October 6 siling nga tuig dahil pagkatapos nga nagpatigay man sa pursuit operation na katapos ang kapulisan na dakpan si Leon del Rosario nga suspect dito sa may sunod sang Bacolod.
kag ang pag-file sa kaso sa iya gilayon pagi sa inquest proceeding. Mga isa ka bulan o wala pa isa ka bulan ini siya ang ginpatigayan sa arraignment kag nag-plead guilty siya kay santong Nobyembre 24 ginbasahan siya sa iya sentensya sa korte nga reclusion perpetua o kon ang pagkabilanggo subtob nga siya buhi. Kaya mo ini ang ginpasalamatan sa pamilya nga gusti sa gilayon na Anchorman sang ila kini nga bata. Report gikan sa Syudad sa Cadiz sa atong mga kaaksyon diin ka man sa Pinas lamuton ka sa among pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Goti balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Halin sa kay Venus Jane Hanillo, gatamyaw lang sa mapinalanggaon niya sining nga Iloy, no? Si Liberty Binitin Obaldo, happy 60th birthday. Happy 60th birthday today. Hindi gid kumplito ang adlaw ni Mama kung hindi magkapamati sa inyo programa. Salamat gid Venus Jane Hanillo, kag happy birthday kay Madam Liberty Binitin Obaldo, no? Lunilata Rosan from Gatuslao sa Sebastian Street ga monitor sa sining mga inoras, no? Salamat gid Madam Lunilata Rosan and Libby Hilogo. Salamat gid kay Kurt Nathaniel De La Torre. May lang nga pagpamati from Central Maao, no? Kay Kurt Nathaniel De La Torre. Ayos, dagang salamat gid sir, no? Ayos, kadtuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa Calatrava. Maki-update kita sining ginlutang blang tanodo sa banwasang Calatrava kagabi ini na tabo mga kaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, no, dead on arrival sa Calatrava Municipal Hospital. Pasado las 9 sang gabi Lunes nga adlaw ang lawas ni Rolando Bustilo, 50 anyos, kaga pumuluyo sang barangay Bugang, Banwa sang Tubuso. Sa investigasyon sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Roberto Injapi, hipi sang Calatrava Police, kagabase naman sa medico legal ni Dr. Cruz Alejandro, ang attending physician sa Calatrava Municipal Hospital, nagwa nga may 5 kaigo sang bala si Bustilo sa iya sini nga ulo, duwa sa liog, baga, kagwala sini nga kiid nga gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Ang mga kapulisan ang nakakuha naman sang basiyo sang kalibre 45 sa crime scene. Kaga ginapatihan nga posible 45 nga kalibre ang gingamit sa paglutang kay Bustilo. Sa dugang pa nga pagpangusisa sang kapulisan sa Calatrava, si Bustilo ang anay katapos ang kafgu kag aktibo nga ikatanod sa barangay Bugang, Banwa sang Tubuso. Ang paglutang ang natabo sa Minautok Transloading Station nga kung sa diin nagatrabaho si Bustilo nga isa ka hooker. Ginpalayaga naman sang asawa sini nga si Grace Bustilo sa interview sa Aksyon Radio nga mabuod ang iya sini nga bana kag wala sila sang madumduman nga kontra sini. Yari ang dugang nga pagpalayag ni Grace Bustilo. May napatang ka nga may kontra siya. Dahil nyo may informasyon nga nakuha sa palibot, kamusta ang iya relasyon nila? Wala siya may insulti sa imuha sa antes siya nga may may man siya may ingon nga may nagatuyo siya nga pero siya or posible siya pati siya wala nga ngayon sa may ang dugang pagpalayag ni Grace Bustilo sa interview sa Aksyon Radio. Samtang ginbili naman ni Rolando Bustilo ang iya sinipit ng mga kabataan sang sinisya ang ginbawian sang kinabuhi. Nagakaaksyon Nelson Patinio, mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patinio, kadtuanta si Aksyon Arlo Ticar, gikan sa Banwas ang Manapla, napulo ka mga nagkaladakpano sa mga kapulisan nga nagapanahorla ti natabo ini sa Banwas ang Manapla. Yaring countdown sa report. Upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, Kapin Sinapulo, tanan ka mga persona ang gindakop sa Manapla Municipal Police Station sa pagpanguna ni AKOP or Acting Chief of Police Jeanette Bermudez nga kung sa din akto gid ining napulo nga nagapatigayon sa illegal gambling nga gindakop sa mga kapulisan. Ang ining mga sospechado nga nadakpan mga takna alas 9:15 sang gabi dito sa may barangay Puntamisa, Banwas ang Manapla nga nagabayular sang Presidential Decree 1602 nga nagahampang sang munti nga ginakonsiderar nga illegal gambling. Ang ining napulo ka man nagkaladakpan kinkilala nga mo Sanday Ronald Despe, 45 anyos sa edad, Manny King, 48, Ronaldo Ayuna, 61, Rodolfo Delio, 36, Eduardo Tibalan, 58, Ronel Inyusa, 44, Ronaldo Santillan, 61 anyos, Lito Bunyaban, 46 anyos, Roger Isada, 35, Kagbuni Opian, 38 anyos ang edad. Na-recover sa mga sospechado along sa itanan pumulo sa nasambit nga barangay, amo ang Monte Cards, Monte Cover, kag ang ila siningataya nga nagalabot sa 3,000 pesos. Ano mga sospechado karon detain sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Sa katapusan, palihog lang claim sa imo ID sa EB-PNP o EB Magalona PNP Mr. Jesus Juanilio Palermo nga nawigit ini. Upo dere sa kay Police Lieutenant Iliaga kag Police Chief Master Sergeant Guinness Montibon, reporting live from Tire District sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Arlotica reporting, mga kaaksyon diin kaman nga bayan sa Pinas, labuton kasamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Arlo Ticar gikan sa ika-3 distrito sa aton sining probinsya. Na? Sa mga kaaksyon tate, constipation ang problema ninyo, balukang constipation na muli siyang mother. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamataan ko man saka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig,
Sabo pa rin magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2020. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung nag-amat ang sulod. Ako, I started as a news writer.
So, dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo ko sa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagid no? Tutusobra ka na!
Bahin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ng iya karakter. Kag ina siya magsinig ka nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang Alang-alang na ta sa tiyempo, dere sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon, 25 diyas na lang hong nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 32 days before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. Di salamat kita. Kailangan na ta sa tiyempo ay nagita oras, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dinigi lamang madugay upod kay Aksyon, Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.